53 ka bagong kaso sa COVID-19 Delta variant ang na-detect sa Western Visayas. Sa karon, may 104 ka Delta variant cases na nga na-record sa riyon. Opisina sa DOH-6 lockdown matapos duha sa ilang mga staff ang natapikan sa Delta variant. Si John Sala nakatutok live. John? Said Adrian, 72 ka-variants of concern ang na-record sa Western Visayas. Santo sa press release kahapon sang DOH-6 sa diin ang pinakamadamo sini ang mas makalalaton nga Delta variant cases. 72 pagit ka mga variants of concern sa COVID-19 ang na-record sa Western Visayas suno sa ginpagawa nga statement sa Department of Health Region 6 kahapon. Sa mga numero 53 tanan ang na-record nga Delta variant sa diin 21 halin sa Aklan, 16 ang na-record sa probinsya sang Iloilo, 11 sa syudad sang Iloilo kag tag-isa naman sa Antique, Capiz, Guimaras kag syudad sang Bacolod. Suno sa Aklan Provincial Health Office ang 21 ka nagpositibo sa probinsya ang kabahin sa 58 ka mga sampo sa ginpadala sa PGC sang una nga semana sa Agosto. 11 sa mga ining babayi samtang 10 naman ang mga lalaki. 20 sa mga nagpositibo sa Delta variant sa Aklan ang nakarecover na samtang isa naman ang napatay. Sa pagpati sa ila health officials, ang pagtuhaw sa Delta variant ang kausa sa pagtimbuk ng kaso sa probinsya. Amugit ni siya ang surge diri sa province of Aklan, and it was also during the time na damo ang cases damo ang na-admit, tapos damo man ang namatay diri sa province. So that time nag-average kita around 3 to 5 deaths. Padayon sa karon ng backtracking sa probinsya sa Aklan, suno sa DOH-6 bangod sa pagsaka sang kaso sang Delta variant sa riyon, makabig na nga may local transmission sa Western Visayas. Sa karon yara na sa 104 ang Delta variant cases sa riyon. Now, ay akita mga cases of local transmission, pero we need evidence pa to declare na may kita community transmission. So kailangan pa natin ang analysis ng phylogenetic analysis ng ating Philippine Genome Center. Suno kay Dr. Natalaray, ang community transmission among paglapta sa isa ka variant sa isa ka komunidad nga wala sang exposure sa isa ka confirmed case. Samtang ginanunsyo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ginpaidalom sa lockdown ng regional office ang DOH-6, ini matapos duwa ka mga opisyal sa ahensya nga nagpositibo sa Delta variant. Gilayon man niya nagpatigayon sang contact tracing kag swabbing ang Iloilo City government. Said nagapadayon pa subong ang press conference ng Department of Health Region 6 agud klaruhon ang impormasyon na tuhoy sa duwa ka Delta variant cases sa regional office. Suno sa DOH-6 ang duwa ang natag na nga recovered sang August 21 pa. Ang isa sa ila ang July 22 pa sang ulihi nga nag-duty kag July 26 sang nakabatsyag sang sintoma. Ang isa naman sa ila ang July 26 ulihi nga nag-duty kag July 27 nakabatsyag sang sintoma. Ang duwa ang ginpaidalom na sa repeat test kag negatibo na sa sang August 10 kag subong naman nagpasalig ang DOH Region 6 nga ipaidalo man ang duwa sa second repeat test. Said John, may solusyon ba lang DOH kay ning delay katama igo iya magwa resulta nga may Delta variant gali ning pasyente recovered na. May solusyon na bala dira sila? Ginpamangkot naton ang regional office na tuhoy sina said apang wala sila sang sabat kung ano ang ilang tangible nga solusyon sa agud masabat ang delayed nga pagpagwa sang resulta sang Philippine Genome Center. Apang ang ila lang gid nga panawagan subong said amo ang magsunod sa health protocols agud hindi na kinahanglan pa nga ipaidalom sa testing sa PGC ang mga swab samples nga makuha diri sa Region 6. Said Madama ka salamat, John Sala.